Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 24 na, bulan sang Hunyo, tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Ba, ano ka signifikante sang pitsa 24 sa bulan sang Hunyo kon mga higad sang baybayon ang paghahambalan. Kapistahan subong ni San Juan Bautista. Amo ini ang adlaw sa diin sa nagligad nga mga tinuig sang wala pang COVID-19, ang halos mga pumuluyo nagapreparar na 23 pa lang, ginapreparar na ang mga pagkaon, ang tanan-tanan nga mga inugpaligo kay man San Juan, pista ini kalabanan sa nagapuyo sa higad sang baybayon. Isa sang pinakakilala nga kapistahan dire sa Bacolod, amo ang barangay Punta Taytay, barangay Banago, barangay 16, kag iban pa ngara sa higad sang baybayon. Ang mga kabataan na ga-enjoy na, pitsa 23 pa lang, nga dalon sila sa ilang ginikanan sa higad sang baybayon, maligo, basyahanay dire, basyahanay dito. Pero karon nga tuig, kalmada ang mga baybayon. Bangod ang pila naton ka beach resort sa bilog nga Bacolod, wala gin panugutan sang Department of Tourism nga magbukas. Ang buot silingon, sirado ang beaches sa bilog nga Bacolod, posible bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Ay, dako-dako man nga kapirdihan kag kasubo ay sa mga baybay nga nagahiwat sa kapistahan katulad sa Punta Taytay. Ang negosyo portemo sa tion sang San Juan, gadagsang tao, libo-libo mo ang tao gadagsa sa baybayon. Kag ang mga magagmay nga negosyante mabuhi ang nagabaligya sang sisi, entrance fee sa kada beach resort, kag iban pa nga negosyo. Kag ginaapan ini sa mga bisita, ang amo nga mga barangay, bangod ang barangay Punta Taytay, famous ni siya, nga sa pistaya kada balay mi ano kapigado, may himos gid. Nga kon magkadto kada sa barangay Punta Taytay, hindi kaya magutman. Kaya bisan diin nga balay, pwede ka kasakay. Dolo subong. Kaya nagkulokambyo naman ang ekonomiya sa aton mga kauturan. So amo ini ang kahiwatan karon nga adlaw ngati sa nagliligad sa malawig nga tinuig, first time ini nga naka-eksperyensya sa kapistahan ni San Juan Bautista nga ang tao medyo mahagan-hagan ini. May mga pamalayagin man
nga nagahuluhanda kay mati kinandan daw tradisyon na nga pista ini naghanda ang tagsa ka mga puluyan pero hindi pareho sa nagliligad nga mga tinuig. Kahapon gamonitor kita kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, ang cluster head sang CDRRMO, siling niya, hindi na kinanglan magbutang sa mga rescue response desk tungod wala man sang magabukas nga beach resort. Pila ini sang mga pila ka mga ginpahibalo sa syudad sa Bacolod. Ambot silingon, maayo man ini kay mahagan-hagan ang paglaptas sa COVID-19 kag mahagan-hagan ang mga aksidente katulad sa pagkalumos kag iban pa kay kalabanan sa una kung pinagusto lang hala subong adlaw ni pista sa mga barangay aga pa hala ininom kag magmalaoy pero nami gimangutani kung may kalingawan o galing first time ini nga inigo kita sa kapistahan ni San Juan sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karuntag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sansan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pani pinaka-importante niyo, kundi kapistahan ni San Juan Bautista subong, kinahanglan maligo kita. Di kun wala abierto beach resort kun tani, maligo kita sa gripo. Gin-timing man niya sa basiwa ang water interruption. Amot nga gintabo gilapit sa 24. Kung wala ka kapaligo sa baybay, maligo ka sa banyo. Di kay wala tubig, may interruption. Ay, ano ning natabo. Di ka pahibalo sila na temporaryo i-shutdown ang Bacolod water supply tungod kuno nga may leakage. Di umpisahan ang pagkayo. Karon pa nga aga alas 7, di kung gabi lang kuno mapatubod sa tubig. Pagkaaga liwat, dula naman na tubig. Kay ipakaayo liwat. Di ang matabo, siling sa basiwa niya, salod kamo tubig. Kay may water interruption. Kung sa bagay, ang amon lugar ang sakop sa Villamonte, wala pa ya water interruption, gaantos na kami da. Wala ka tubig kung adlaw. Wala ka sigurahan kung saan matubod. Kisa kaagahon, bugtawan mo gid. Di wala pa ni matabo ang water interruption. Purti na yung pag-antos sa pila ka mga barangay, pila ka mga purok dira sa Barangay Villamonte, kag mga subdivision nga sakop sa Barangay Villamonte. Purti, no? Tisiling sa Basiwa, damo nga lugar ang apektado. Kinanglan tatani ang tubig, di ka kapaligo, sus duwa kadlaw daw batad ang baho mo. May pangawla kasuga, may tubig lang mo. Di ang apektado, sini pamati ka mo, para makasalod ka mo sa gabi, kaysa adlaw wala tubig, kay mapakaayo kuno sila. So, sa aton mga utod, pamati, kung diin nga lugar, nga magsalod ka mo tubig. Kung kasalod ka mo gabi, ligo ka mo aga pa para sa San Juan. Ang mga lugar nga apektado, Mandalagan, Banago, Taculing, Villamonte, Montevista, ang mga Dalan Burgos, Lupisaina, Rizal, Hilado, Galo, kag downtown. Okay, atag. Amo na siyang salod gamo tubig sa gabi. Kaysa aga, wala tubig. Ang mga subdivision nga iguon sining water interruption, mati ka mo para ka-preparar ka mo. Patricia Homes, Villa Soledad, Sunshine Valley, Hisosa Heights, Villa Villita, Greensville, Capitol Heights, Patricia Village, Buena Park, Capitol Hills, Villa Angela, Helvetia Heights, Erorico, Capitolville, kag Erbias. Klaro? Amo na nga mga lugar nga siling sa Basiwa, salod kamutubig. Kay may water interruption. Halin sa una ni, amo nang siling ko nga problema, gikubla mo. Sa Basiwa, di nga hindi sila ka-deliver husto nga tubig man. Pumagulang galawas tubig to, sa Granada, kag iban pagin nga pumping station nila, galawas ang tubig. Sa Burgos, labaya mo daw, gapuluswak ang tubig sa mga linya nila. Pero sa mga lugar na nagkakilala ng tubig, wala tubig. Pulawan mo pa, bugtawan mo pa, tiyari na. Pulawan nyo naman ha, sa gabi, kasi gabi ko matubod. Ay, por Diyos, por sin. Ano na lang ining Basiwa man? Abi, atag nyo sa iba na, kung di ka mo ka-istrot. Nagagad masalon, tag tunga sa bilyon, kay kuno ipakayo. Hasta subong nalimunaw lang ang
tungas bilyon, wala gid sa napakaayo, antos gapon ang mga konsumidor. Ang suktanay daw hindi pa maintindihan, lamo pa daw mga gasolubra. May ara gali sa amon dayaw, kagamay sa balay, 3 slag star, ang billing ni Wibimil, do tayo malipong ang tagiya sa balay. Yan daw kami, may swimming pool. Ay, ano nga klase ini nga, daw hindi maintindihan ba? Daw amo-amo islang duwa sa siniko. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Nga monitoran ko kahapon sa mga nagkalamatay bla sa iban nga pungsod sa Saudi. Nga iban git palubong na kay may waiver naman ang pamilya nga pwede palubong dito. Iba niya ang pamilya subong galalain gid, kabataan, mga apo, asawa, bana, purti kasubo nga talangison ang mga pobre nga kung mahimo bisan paano ibalik lang ang ilang pamilya dire sa pungsod Pilipinas. Wala tayo maanad mo kita nga ang tradisyon sang Pinoy, ang tradisyon sang Muslim kundi pagkapataya sa sulod sang 24 oras dapat ipalubong. Timay na kundri lang mapatay sa atong pungsod. Ang naglamatay ni mga OFW ini sa iban nga pungsod, iban dito sa Saudi, ang iban ginpalubong lang. Ti daw ano kasubo sina. Kalain-lain batyagon mo ng pagtalangison bala sang kabataan, asawa, bana, kagiban pa nga ti gaayo gikuntani nga ibalik ang bangkay sang ila pamilya diri sa pungsod Pilipinas bisan sa katapusan nga kahigayunan makita nila kag mapalubong formal ang ila sinihimata. Amo nang batasan ta nga Pinoy mong kalain batyagon bala nga napatay ang aton pamilya sa iban nga pungsod nga hindi naton makita bisan bangkay na lang. Inang aton pagbinatasan blali suna amo ginaya nga bisan paano dapat ibalik gid, bisan paano makakita kita sa katapusan nga kahigayunan sang aton pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan. Kasakit-sakit matyagon Amak mo to si iban nga pungsod dito sa ipalubong ya nga hindi pag-ibalik dire sa iya pamilya. Bangod kadamo sa nagkalamata iban sa mga aksidente man dito pero laban nagkalamata Saudi na 50 kabilog COVID-19 ang kabangdanan. Di bisan paano pa bisan isilyo ko tani lang gapangabay sa gobyerno nga babalik ka. Bisan paano bla nga makita nila nga ang pamilya nila ginbalik sa ila. Sa pila ka tuig na dula sa ila, madula na lang hasta mintas tanto nga hindi pala makita kag hindi pa mabalik dire sa pungsod Pilipinas. Kasakit batyago no? Ga monitor lang ko sa pagtalangison kapag gilibion sa pamilya. Matya ko do ginakalot ang dapadapa ko. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57. Babalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan.
Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01. Standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting